sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Para sa mga pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Menor de edad patay matapos mabiktima sang hit and run. 5 sa 7 ka nakadtan sang Ido, ginapanawagan ni Barangay Mansilian Kapitan Pico nga makigangot sa ila. Sa balita national, mga vaccine manufacturers kinahanglan mag-apply sa panibag-o nga EUA para sa third dose sang bakuna. Colmenares, ginbulgar nga ginpamatukan ni Trillanes ang iya pagkalakip sa senatorial slate ni Robredo. Maayong gabi Bacolod, mayong gabi Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 16, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Punyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, at Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Last size 8 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Evening Edition, detalye na sa balita lokal. Patay ang minor de edad matapos aksidente nga nabungguan sa isa ka puti nga van last Jes kagabi sa Tubangay Sano City, Dalan Araneta, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Ang biktima ang ginkilala kay Kian Aguda, siyam katuig ang edad, kag residente sang Purok Maghiliugyon, Barangay 35 sa Mumanya syudad. Sinisya nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Roldan Navilla. Ang biktima matabokon tani sa pedestrian lane sa aksidente nga nabungguan sang puti nga van nga may conduction sticker nga NV350 ngalin sa sur pakadto sa norte nga direksyon. Ang biktima nakaangkon sang malubha nga pila sa lawas sa gintunaan sang iya kamatayon. Gilayon nga nakapalagyo ang suspect kag wala na ginbalikan pa ang biktima. Nag-request na si Police Major Jody Puerto sa tag-iya sang Sano City Mall kag St. Francis Building agud malantaw ang ila CCTV sa pagpate nga nakuha ang aksidente nga natabo kagabi sa Dalan Araneta, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Luyag makit-an ni Puerto ang CCTV footage agud makilala ang masalakyan nga nagbunggo kag naglasak sa siyam katuig nga bata nga nagresulta sang iya kamatayon. Una sini ginabungguan sang puti nga van si Kian Aguda pumuluyo sang Barangay 35 syudad sang Bacolod. Matapos maglabog ang biktima ginbungguan pagid ang duha ka mga salakyan sa nasambit nga lugar. Suno kay Puerto nangin problema nila ang mga rugby boys sa nasambit nga lugar nga masami nagapalagas sa makapulisan nga mga magresponder. Nanawagan si Police Major Puerto sa mga drivers sang salakyan nga magsungka kag buligan ang pamilya sang biktima.
Handa naman ang tag-iya sang trucking nga may karga sang tubo sa pagbulig sa mga pamilya nga aksidente kahapon nga adlaw. Ani matapos na bungguan sang PUJ kag motor ang aberyado nga trucking sa Circumferential Road, Purok Tultugan, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Nagapabilin nga ginabulong sa hospital ang driver sang PUJ nga si Jelly Ostrea, 62 anyos. Pumuluyo naman sa Granville 3, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Nakaangkon sang minor nga pila sanday Maria Roselyn Ostrea, 76 anyos, Rodolfo Ostrea, 68 anyos, Elena Latasin, 27 anyos, kag tatlo ka minor de edad. Sunod kay Police Staff Sergeant Glenn Montaño, sa Police Station 3 nagmalfunction ang shock kaginkaw at pang battery sang trucking nga ginamaneho ni Aljun Algisera, pumuluyo sang barangay Bagaas, Banwas sang Hinigaran. Sunod kay Montaño, padulong sa syudad sang Cadiz ang sakay sa PUJ sa matubong aksidente. Samtang patay naman ang driver sa motorsiklo nga si Loreto Loreno Jr., 45 anyos, pumuluyo sang Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Si Loreno ang nakabunggo sa beryado man nga trucking nga ginamaneho ni Algisera. Ginapanawagan naman ni Barangay Mansilingan, punong Barangay Rodolfo Boy Pico ang 5 sa ginalegar. 7 ka mga persona nga nakagtan sang ginalegar ido nga buang sa ila barangay kahapon nga adlaw, Oktubre 15. Suno kay Pico, nakapag-angot na sa iya ang duha ka mga persona ging kagat sang ido kag subong nga adlaw na tala na bakunahan sang anti-rabies. Bungod subong nga aga gin report nga napatay ang nasambit nga ido. Dugang panipiko ang gin-report sang isa ka concerned citizen ang insidente kahapon nga adlaw. Gilayon nagpadulong ang iya nga dog pounding team kag gindakop ang nasambit nga ido. Palayag panipiko kung pwede lang adlaw-adlaw magpangdakop sang stray dogs ang dog pounding team sang barangay apang ang problema nagagutok na ang bulutangan sang City Veterinary Office. Nagpatigay naman sang virtual meeting ang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod pagi sa pagpamuno ni Mayor Bing Lerdia sa hanay sang business sector sa tuyo nga kwaon ng ila suporta angot sa nagapadayon nga vaccination program sa syudad. Sunod kay local IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran, iningalihok ang nagatuyo nga kumbensihon ang mabacolod noon para sa pagpabakuna kasunod sa naobserbahan nga pagnubo sang turnout sa naglain-laing nga mga vaccination centers. Dugang pa ni Familiaran nangin mabinungahon ang resulta sa among nga dialogo. Tawad madamo nga manegosyo ang nagpabutsyag sa ila suporta sa among nga programa pagi sa paghatag sang diskwento kag freebies sa ilang mga customer nga fully vaccinated. Aminado ang Vice Alcalde nga kung magpadayon ini nga sitwasyon sa manubong resulta sa vaccination, sigurado nga madugayan man ang pagbangon sa ekonomiya sa syudad bangod sa kay kakulangan sang target nga herd immunity. Sa katapusan nga balita lokal, na control na ang pagduging sa mga peste nga langaw sa madamo nga poultry farms sa Negros Occidental. Ini ang ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson matapos na ginapatuman sa Provincial Veterinary Office Fly Control Team ang mailid nga biosecurity measures agud matap na ang mga peste. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag naman ni Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, 36 ka poultry farms ang ginatagan na sa Certificate of Compliance sa Provincial Veterinary Office matapos nga makapasar sa ilagin patigan nga inspeksyon umalin Agosto tubtob Setyembre sini nga tuig. Ginhatag ang sertifikasyon matapos makitaan nga nagatuman ang mainis sa pagsulundan samtang wala nakapasar ang liwat nga ipaidalom sa inspection sa fly control team. Sunod naman kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz nga bangod sini, nasolbar man ang probinsya o konsang probinsya ang konflikto sa tunga sang mga resort, cafe owners kag poultry farms. Agosto 10, 2021, nag-issue si Governor Lacson sa Executive Order No. 21-41 Series of 2021 na nagapatuman sang biosecurity measures sa bugos nga probinsya. Sa mga balita national, mga vaccine manufacturers kinahanglan mag-apply sang panibag-o nga EUA para sa third dose sang bakuna.
Colmenares ginbulgar nga ginpamatukan ni Trillanes ang iya pagkalakip sa senatorial slate ni Robredo. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Dok, pa-check up po. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Alright, good evening. May nga gawtan pang greet sa aton mga ka-aksyon. Bala nga nagaupod sa aton subong nga gabi. May gabi kay kumparing Bia Jonathan. Tamyo ko lang si Kumare Star Mayo. Kag Ma'am Jinky Dilagdon. Salamat gid. Kay Christine Minyes Villalobos. Good evening. Alex Fuentes, sir. May gabi sing mo. Kay Turco Jongko. May gabi man, sir. Noy Erwin Decatoria Gonzalez. Good evening kay Rosemary Erem Menyez. May gabi. Ray Baryoga. Good evening man. Kay Rosemary Erem Menyez. Good evening. Maria Teresa Opelenia. Kay Ayan Bacolado, good evening man. Watching live, shout out kay Boss Arnold Menolteo sa Barangay Nabalian, Himamaylan City. Athea Kimeriman, hello. Kay Maninoy Michael John P. Season, good evening man. Kay sa taran niya members ng Energy Fans Club. Kay Ma'am Ana Sinoro, good evening. Janida Ordonez, mayong gabi. Kay Rachel Fulgencio Susana, dra sa may Barangay Pandanon, DSB. Good evening man. Raymar Beranyo Lengoste. Good evening. Si Dennis Richard Tiboroma dra sa may San Enrique. Mayong gabi sa imo Dennis. May landa nga pagpamati. Okay. So, sige. Sino pa? Sa taran niyo members ng Energy Fans Club, good evening mga ka-aksyon ha. Stay safe ka mo dira. Sir Erwin Torres, good evening man. Si Miss Susan Sidolio Taberno, good evening. Listening, Susan Bibok, kag Bimbo. Oy, may lang pagpamati sa inyo. Sa tanan nga taga Silay City, Talisay City, mayong gabi sa inyo. May lang nga pagpamati, okay? So, may isa naman ka aksidente sa wala taton pa. Ay, sus. Ano niya? Sige lang. Later, ang detalye with Action Dale sa Lazar. May aksidente na naman sa Talisay City, ho. Sige lang. Dugay-dugay, basi maabtan ni Action Dale. Anyway, sige mga ka-aksyon, ha. Standby ka mo for Balita National.
sana ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Las 6:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa Balita National. Ginpahayag sa Department of Health nga kinahanglan mag-apply sa mga vaccine manufacturers sa emergency use authorization agad makahatag sa third dose sang bakuna o kon booster shots para sa mga nakakumpleto na sang primary doses. So kay Health Undersecretary Maria kag National Vaccination Operations Center, Mirna Cabatu, kinahanglan sang EUA gikan sa Food and Drug Administration para sa booster shot. Dugang pa ni Cabatu kung nakakuha na sang EUA, unahon sa gobyerno ang senior citizens, healthcare workers kag immunocompromised nga mga individual. Ginatunan man sa gobyerno kung ang third dose o kung booster shot ang dapat parehas nga vaccine sa unang nga 2 ka dose nga ginbaton. Nag-abot na sa Pilipinas ang 1 pa ka milyon ka doses ng bakuna kontra COVID-19 nga himo sang Pfizer. Sunod sa report sa National Task Force Against COVID-19, nag-abot ang bakuna kagabi Oktubre 15 sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ang sambit nga bakuna ang ginbakal sang gobyerno. Gilayon naman niya ginpanagtag ang bakuna sa Manila kag Davao kag sa karon yara na sa 90 milyones ka doses sang bakuna ang nakuha sang Pilipinas. Ginpahayag ni Anay Bayan Munag Representative Nery Colmenares nga ginpamatukan ni Anay Senator Antonio Trillanes IV ang iya pagkalakip sa senatorial slate ni Vice President Leni Robredo. Sino kay Colmenares, ginpamatukan ni Trillanes ang iya pagkalakip sa slate ni Robredo matapos siya ang may link sa armed communist insurgency kag palagkalapit man sini kay Manila Mayor Isko Moreno nga muman ang isa sa mga kontra ni Robredo sa presidency. Ibaluan liwat ginatinguan sa karon ni Colmenares nga masulod sa Senado. Kung makasulod sa Senado sa ikatatlo ang kagainan kay dalom sang Makabayan Coalition. Nagbulos si Anay Quezon City Councilor kag TV host Jopet Sison kay Anay Vice President Noli De Castro sa senatorial lineup sang Aksyon Demokratiko ni presidential candidate o kon aspirant Manila City Mayor Isko Moreno. Mismo Aksyon Demokratiko ang nagpahayag sang pagbulos ni Sison kay De Castro nga na nagpahayag sang iya pag-atras sa kandidatura bangod sa personal nga rason kag pagtutok bilang broadcaster. Kahapon, nagupod si Sison sa paglansar sang line-up ni Moreno sa Lipa City, Batangas nga ginorganisa naman sang One Batangas kag ni Senate Pro Tempore Ralph Recto. Kag sa katapusan nga Balita National, ginanunsyo na sang pag-asa ang pagtapos na sang southwest monsoon o kung hangin habagat sa Pilipinas. Sigin pagwa nga pahayag base sa ila pag-analisar, nakita ng paghuyang sang southwest monsoon sa manakaligad nga adlaw. Sa baylo nagabaskog naman ang high pressure area sa mainland Asia nga magresulta sa nga matamat nga pagkambyo sang season. Sa karon yara na sa transition period ang pungsod sa pag-umpisa sang northeast monsoon o kung hangin amihan. Bawod sinila uman nga matamat na nga
nga mabatsyagan ang pagbugnaw sang panahon sa pungsod. Samtang magapadayon sa gyapon ng epekto sang La Nina sa Pilipinas kag paandam sang Weather Bureau, mahimo magtuga ang gintingob nga pwersa sa amihan kag La Nina sang mabaskog nga pag-ulan, pagbaha kag landslides. Las 6:26 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Evening Edition karong adlaw Sabado, Oktubre 16, 2021. Madamong inyong salamat sa inyong pag-upod sa sininga gabi. Stay safe and God bless us all. Ini naman si Aksyon Dorel, Cabatu. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,